Ngala kamo, may ara kita programa nga panguma. Amo ina gaga-start kita alas 4:30 na. Aber, tungdan tadayon ang aton patrol sa sini nga mga tinion. Kamusta na ang palibot sang syudad sa Bacolod? Observation report sang patrol. Balita sa patrol. Okdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action na Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga good morning. Ang laragway sa mga dalanon sa siyudad sa Bacolod particular, downtown area action na Fred, masyado ka tawhay, although may mga portions ang dalan, especially skilled ang sandalan ng medyo basa action na Fred, no? And at the same time, subong sining kagahon, naglabay ang patrol sa Bacolod City Public Plaza. Subong sini makitanta ang mga street cleaners ang amat-amat naman sa pagpaninloon, although hindi gidya siling biyang fully tinlo na, kundi amat-amat na sila sa pagpaninlo sa pila ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Ang iba naton ng mga kauturan, especially ang mga salakyan di pasahe gabiyahe going Fortune Town, diri sa area sa downtown, nag-amat-amat naman sa pick up, no, sa mga utod naton going ang iban diri going ni sa merkado. Walang iba naton yung mga kauturan, mga tricycle drivers, sa sining kagahon action na Fred, galaom pa nga makakuha pa, no, sang dugang nga mga pasahero, tawat pa man kahit papaano ganar pa pauli take home sa ila sinitag sa ka mga pamilya action na Fred. Ang pasahe kagina going sa area sa Barangay Bata Action Fred, maisip mo pagin lamang sining kaagahon sa piyak sini nga ang aton sining palibot masyado ka tugnaw ang huyop sang hangin, pero ginalantaw taman action Fred nga it seems wala naman sang tsansa nga mag-ulan pa bangod ang mga kabituunan sa kalangitan. Naga pa ni action. Kaabalo ka action Fred ang bali action ani, pahigad ka mo. Lugay ka mo patunga kay nga ang nagstorya ta sa naghambal ko kagina mga kabituon, ng mga bituon bala sa kalangitan nga gahulat nga pangyadi pa nga base balang ma-pick up pa sila bala. Awat pa man. Motong ginapapahigad kay gabi siguro nila may salakyan di, kampiyon nga salakyan, base palang ma-pick up pa tadi. Anyway, action na Fred, amo niya pila ka mga obserbasyon karon sa patrol, especially sa palibot sa downtown area sa nasiling tana, masyado gid ka tawhay. So sa aton sila nga mga kauturan, extra nga paghahalong sa pagdala sang inyo tag sa sini ka mga salakyan. Ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Capsule. Isa ka herbal food supplement sa rang makikita mo problema sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41 na bugtaw ron. Huwebes na anano ang inyo na pamahaw karon. Ang ako niya maluto ko karon tambo nga ginatana. Hidlaw na ko sa tambo ang gataan mo bla. Butangan mo takway, sweet corn, gata, pagkatapos butangan kasag, pagkatapos may sugba ka nga bangros,
Ang iyat yan, butan mo kamate, sibuyas bombay, paitan. Pagkatapos may ginapreparar kang sinamak, may kalamunding. Sus sa pagkadamit. Amo nang ginapulo pangita sa nga kung ginawa. Karon gagkagahon. Ang gaserve si mo bago tapos maligo, gatampi lang tuwalya. Aragay! Kampyon na pamahaw! Karon nga kagahon! Bugtaw ron! Adlaw ron! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:42 na si Connie Laparan morning ko na sa pamilya Laparan, Labanigo, Torbila, Esparesya kang gatamyaw si Connie Laparan sang Pandanon, Don Salvador, Benedicto, si Imbong Jucampo kag Kapbito ga Pangape sa Maaw, si Alex Muntisa morning ari naman dual monitor via stereo transistor live. Kay Hilbira Hilogo tamyaw ko ba na ko Libi Hilogo happy birthday gid. Ba kay Libi Hilogo happy birthday gid sa imo karon nga adlaw. Si Jinky Dialagdon aga pa muning kuno kay Action Alvin, kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Star Mayo, Doc Matmayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, Christine Manalo, tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan, good morning. Kay Doy Arthur, good morning man. Sa tanan nga staff sang Aksyon Radio. Subong man kay Jimmy Latido Senior, morning. Sa grupo sa Purok President Barangay Mailom, Nonito Vergara. Kay Wendy Escaner, Jomare Kagjan Puntal. Kay Alex Montisa, good morning man. Kay Ruming Estrabon sa Barangay Talaban, Himamaylan. Kay Roberto Hirapuso Carabillo o kon Caraballo, good morning da sa Hutuda, Handumanan, Bacolod. Tamya ko lang si Attorney Dindo Ramos. Ba, plangga yagid si Attorney Dindo Ramos. Good morning, taga Handumanan. Kay Junel Cartel Bilyute, pamilya Bilyute sa Central Maaw, good morning. Diraman kay Rochelle Matandak, good morning. May lang nga pagmonitor. O sige. Kay Stila Pahilanga Cesar, good morning man. Agapas la, ari na sa aton linyada. Kay Judge Dap Yamanti, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos kag Bob Francia, kamusta? Ang panawag ko ni kay Dr. Bob Francia. Toto raw lalibugas dalom, galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning lang. Dala kay Ana Diaz sa Purok Balulan, bago morning na. May lang nga pagmonitor, tagsagid kakaagahon. Kay Ruli Malabago, good morning. Pa-shout out kuno Bulata, Kawayan, Negros Occidental, Malabago, family. Kay Cesario Duran Paslon, good morning man. Ara na sila, galaniada na karon nga kagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45 na. Oy dire kita ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi,
Ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang pinayakang PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo
o kung pagpamuson ang pagkaon. Kamusta si Florita? Habagat nagaapekto sa western section sang Luzon, aktibo nga tropical cyclone nakita sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Ang bagyong Florita ulihin na siplatan 585 kilometro nakatungdan sa Kalayan, Cagayan nga may kabasbugon sa ngangin nagadangat 110 kilometro por ura malapit sa sentro kag may pagbulumadlos nga nagadangat 135 kilometro tagsa ka oras. Forecast naton diri sa aton, ang Eastern Visayas, lakip ang Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga langit, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang habagat, kag localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sa hangin, gikan na bagat na nasidlangan, pakadto na bagatnan ang mabatyagan sa isla sang Negros, kag ang baybayon, may kasarangan nga pagbalod. Pwerte man ang igo sang bagyo. Oo, pwerte no? Ang pila naton ka mga utod nga inigo kaginlaslasan ni Florita, pwerte man, linibo man ang kahalitan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang pambansang vitamin D3 nga ginasaligan sa mga medical doctors. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang
Ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nadakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike.
Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sa 5-4 na bawa. Amat-amat naman na nagligad asod-asod do kanami sang yuhom sa mga driver kag operator. Ari naman sa masunod nga simana gapanimaho naman ang pag-ibwal sang presyo sang gatong. Panagitlo naman ang aton sini mga driver. Ay ho. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa natungdan. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Kapi-kapi kita. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanap. Anom naman no?
ka mga opisyal sang Bureau of Customs sinipa naman sa pwesto bangod sang ginatawag smuggled nga kalamay, mga smuggler kamo. Empleyado kamo sa gobyerno, smuggler kamo. Kinanglan tinluan sa pagpungko ni Presidente Bongbong Marcos, dapat tinluan niya ang tanan nga ahensya sang gobyerno. Tinluan niyang BIR, tinluan niyang Bureau of Customs, Bureau of Immigration, kag iban pagid nga mga sanga sang gobyerno nga portigid ang korupsyon. Kunustong suktanay sang buwes, kag wala palapaway sa kaban sa gobyerno, subarante ang aton income galing kay yutay gasulod sa kaban sa gobyerno laban sa bulsa sang tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Si Milagros Morales nagamonitor sa maupod kay Edgar Morales. Kay ang ilagay yung dato Castillo, good morning. Kay Chao Israbon, si Dante Makilan, araan naman siya. Si Jima Taguan, good morning. Si Michelle Sayo Gimeroy, araan naman. Si Jubal Trinidad, good morning. O sige, gamonitor siya. Salamat gid sa pag-monitor. Kay Billy Albay, mayong agalang. Kay Alma Pritos Francisco. Kay Jure Montiliano, good morning. Ara sila gaupod sa aton. Kay Maria Leslie Villaruel Garcia, good morning, happy birthday. Amon nga sakristan nga si Tio Lastimusa sa parokya San Miguel Arcangel dira sa Pontevedra. Kag sa amon kura paroko nga si Pader Arman. Good morning da sa inyo. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning man. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 25-15. Una nga bula, resulta 25 kag 15. Second draw, 22-35. Ikadua nga bula, resulta 22 kag 35. Third draw, 26-10. Ikatatlo nga bula, resulta 26 kag 10. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita, jackpot 8,910,000. Ang jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order. 40, 18, 37, 45, 30, 36. Kombinasyon sang 645, 40, 18, 37, 45, 30 kag 36. Sa ilo kita, 655 ang jackpot, 96,891,271. Jackpot 26 milyones 891,271. Ari ang kombinasyon in any order. 34, 36, 3, 35, 17, 4. Kombinasyon sang 655, 34, 36, 3, 35, 17 kaga 4. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Elmer Boyet Villamor, good morning. Kay Jure ni Pamusino, gaupod na sa aton, ba si Star Mayo, gagwa iyang ngalan. Kay Nobe Magapan, good morning man. Sa Barangay Pandanon, kay Barani ni Rico, ara siya. Kay Bukay aming Opsima kuno kag Gingging Perez, dira sa Sipaetla, Carlota City. Kay Candido Heldore, good morning. May lang nga pag-monitora si Gia. Kapi-kapi ta. Bao, pares siya kuno suman, bako namit. Dira kay Rinaldo, good morning man. Pirasol,
nagamonitor sa Barangay Zamora, Pontevedra. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Tamyaw ko na kuno si Cara Antoinette ano ni siya? Judan. Kag Bitoy sang mayong aga, Hacienda Lugway. Kay Renato Tanuan, good morning man. Watching from Hacienda, Josipa Isabela. Tamyaw kay Isidro Vargas, Bilio Maaw, Intong Lukoy, kag Bernabe, Baboy kung Biboy. Biboy Vargas. Wala man baboy nga ngalan. Biboy Vargas. Oy, antes ko malipat, happy birthday kay Joel Malayo. Kay Joel Malayo karon nga adlaw sa iya ika-52 nga kaadlawan dira sa Zone 5, Barangay Concepcion, Talisay City. Kay Joel Malayo, happy birthday gid sa imo karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:22 na. Ari ho, may pamangkot lang ko sa Aksyon Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsali ko tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang amo ang nagbulig, nag-imo siya akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ano may nabatian ka mo? Naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na, ma'am? Namatatlo akong Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolod Norms. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs.
first ang na-encounter na mga problem sa relationship wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sang informations daily muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Aksyon Radyo Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radyo Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radyo Bacolod's personnel were awarded as icon of radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie De La Fuente. Aksyon Radyo Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa husto, di lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among mga tao. And above all, yan Aksyon Radio Bacolod ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga ka-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato nina sa mga medical mission kag other programs sa idalom sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miska sa ano nga butang, no? Miska sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una, naghatagid sang kinaalam ang Aksyon Radio. Kag amo man mabinuligon gid sila kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayo no nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Aksyon Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary. Tag-report sa puwersa sa aton kapulisan, BCPO WCPD head, ginakonsidera sirado na ang kaso sa illegal abduction kag paglugos sa 23 anyos nga dalaga. Luis Balita. Detalyo pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginakonsiderar sa Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Test nga close case na ang kaso nga ginaligar pag-abduct kapag bulos-bulos lugos sa 23 anyos nga isa ka sales agent. Suno kay Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Test Head Police Lieutenant Arlene Turandon, diri nagapakita sa investigasyon nga naghimo lang sa istorya ang biktima kang hindi matuod ang natabo sa iya sa Agosto 18 sang gabi sa una niya nga palayag ngayon siya agin abdak kagin bulos-bulosan himunos sa isa ka balay sa sagwa na sa syudad sang Bacolod. Suno ka Turandon Action Fred kung nahimo gid man sang biktima ang istorya inibangod gusto niya lang nga matagaan siya sa itilopangon sa isa nga pamilya ilabi na nga sa investigasyon nagagawa nga emotionally stress ang biktima nga sadto nagaproblema sa iya pamilya especialmente sa iya iloy nga malawig nga panahon nga wala niya makitaan. Suno ka Turandon may pamaagi pa man nga hindi magpanik kag hindi man kulbaan ang publiko kag pwede man ma-share sa imo sa nihimata o kung mga suod nga biyan agud hindi na masulit pa ang katulad nga insidente. Eric, muna kung kaisa nga ang kadamo makita sa mga himata or may close friends lang kita, iistorya ta na. O kung sino ang tungdan sa pamilya, panamilya man lang, ihambal mo para maintindihan ka. Kaya hindi man namin nga mapapublicize ka imo. Sa publiko mo siya ipayag ang tanan ng mga bagay nga ara sa imo, kaya abi mo, intakto na. At nga to vlog ang publiko pag hindi namin nga implikasyon. Kung ang isa ka bagay, hindi mo pag-iistorya, hindi mo pag
wear out, no? Sa tao nga nasaligan mo. Amo nang posible matabo. Kami sa kapulisan, bukod ang mga operatives ko, sino ko lang nandangatan sa mga dapat sulbaron. Libuton, libuton ang hilitilitan nga ginapang mention niya, kundi mati mapingin ang ulo ta, maguba lang 50 oras. Pero yung sobra tamala, but eventually ang tamaturan gili, masulbar tamala ang tapos po anay kagagamay ng oras. Bacolod City shows nga peaceful kita diya. Record sa office, why kita katila abduction, kidnapping, may rape kid man ang gasulod. But may mga kidnapping, which is sa kidnapping, makita naman nga that involves minor abe, pinamilya. So hindi just like sining mo, may abduction, may gang rape, no? So ito makatublag it. Police Lieutenant Arnito Rendon, tagapamuno sa Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanong nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Bao si Star Mayo, happy midweek no, alin sa Minnesota State, USA. Kay Star Mayo, good morning. Kay Roland Guarino, monitor kami di Paglaom Village Boy, kag nining Guarino, tamyaw kuman, mga chikiting, Maisya, Mabereka, Mara, Myra, Oskay Kine, George kag Lucas. Good morning sa inyo. Kay Diding Alohaminto, kay Pampilo Panaligan, good morning, nagamonitor sa La Carlota. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning, gapamati sila ni Mama Mary, kag Papa Robert Flores sa Barangay Carolan, Kaban Kalan, kay Alexa Ban, good morning. Tamiyaw ko dagali ang happy birthday ang amon pinalangga nga Iloy nga si Ilma Nisisario, nagamonitor sa Binalbagan. Kay Ilma, happy birthday gid. Kay Manjo Arniho, good morning. Gamonitor kami Hisusa Heights, Estibania. Tamiyaw ya si Diana Villanueva. Si Nida Paslon, good morning man. Mayo lang nga pag-monitor, tagsagid, kaaga. O sige, bawa ka damo. Kay Flor Royo, good morning. O sige, Maninoy, baw. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Sige, good morning. Dira kay Flor Royo. Kay Isabilita Giroy, good morning. Tamyaw ya Rinaldo kag Rinanda Giroy nga nagamonitor gid si imo kadaga. Salamat gid. Sige, may lang nga pagmonitor. Kay Julpa Caritatibo, morning lang kay Rolando Kulot Caritatibo, kay Mari Chichi Pagsugiron Makilan, Pari Jojo Makilan, Pamilya Bindol, Barangay Robles, La Castillana. Bawa kadamo sila. Kamustang kapihan na? Sigurado ko si Munsing Syukon ara adlaw-adlaw da, si Joel Perido, si Gilbert Carion, si Mayor, si James Patalagsaga kadto pa da, si Bida Tumbos, kay Pari JC Sindico, Roger Aguirre, Bibitan, dira kay Lore Apurado, si Pari Cano Rivera kung gahapit da, kaya mga minsteda kanday Boy Bala, Dotsuliben, Munetrujas, Nilson Distrito, Larry Benitez, si Pari Edyang Son, kag si Billy the Kid Caro, si Jok Torres, si Paul Hipe, si Jimmy Candelario. Mga adlaw-adlaw arada sa kapihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Itihol, committee hearing angot sa isyo sang Seneco, plano nga liwat patigayono ni Councilor Calao Puentevilla. Balita Itihol. Detalyo po di Action Art tayo pon. Action Art. Good morning, Action Friend. Natala na nga magapatigayon sang ikaduang hugnat sang committee hearing ang talatapan ni Councilor Calao Puentevilla angot sa isyu sang Seneco. Suno kay Puentevilla, madamo pa nga mga concern gikan sa mga stakeholders ang wala maklaruhan kag masabat sa nauna nga hearing bangod sa kapaslawan sa mga Seneco board nga mag-attend. Plano naman sang konsehal nga patigayon ng ikaduang nga committee hearing sa masunod nga simana pagi sa resolusyon nga iya ginduso sa ila regular nga sesyon kahapon nga daw. King klaro man sini nga tunan pa nga komitiba kung bala kinahanglanon pa sini nga liwat imbitahon sa masunod nga hearing ang nagkalain-lain nga mga consumers group pa. Next week or next week patawag naton ang board of directors kay tungod nga wala sila ka-attend ng ligad nga ma-hearing, may mga pamalang batanon or may mga issues nga wala na sabat diretso sa management, no? Of course upod na ng acting general manager. So patawag ta ang board of directors, no, kag gina-expect pa sila nga ma-attend sa atong hearing. I-check ta kung nasabat na yung ilan, no, in terms of power watch, in terms of ng tatlo silang grupo eh. And of course, any consumer was welcome man dito. I-check ta, but nonetheless,
ang Committee on Energy mapatawagin niya no, sa hearing para ipatawag din ang mga directors to appear sa atong sanggunian. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Kay Lalen Grace Ibarra, good morning. Kay Rodrigo Pritz Araneta, good morning. Si Carla kuno kag bata ko. Si Hupya Bauga Monitor, kapi-kapi. Kay Giselle Franco, upo dya si Erwin Gonzales. Ba si Elizabeth Gamala Arasya? Elizabeth, good morning. Kay Josebel Orukay, good morning man. Ga-monitor kami diya. Salamat gid. Kay Gloria Jaime sa Hong Kong, good morning Gloria. Dira sa Hong Kong. Kay Rodney Ismaya, ga-monitor kami diya. Asinda Antulanga Ismaya family. Salamat gid. Kay Bongbong Di Pala, good morning man. Pamilya Di Pala, Hasinda Manulita, Barangay Payao. Kay Karen Miraflor, good morning. Kay Juan Salmiti Isiha, mayong aga lang. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue.
Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Sal nga nabalhag sa record sa ngaton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Priso karon sa police station number 2 ining aligar or station number 4 ining ginaligar drug pusher matapos nadakpan sa bypass operation last Jes pasado kagabi sa Purok Masanag 1 Barangay 26 diri sa siyudad sa Bacolod. Ining naaresto ang kilala kay Sandy Orario alias Toto 49 anyos kag residente sang amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Joven Mugato ang tagpamuno sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit upod man diri ang PDEG operatives sa diin tigayon diri nga naaresto sa bypass operation si Orario. Now na-recover sa mga otoridad ining unsi tanan ka transparent plastic sachet sang suspected shabu ginabuluban ta mga 32 gramos ang kabugaton action Fred kag ini ang may standard drug price 217,000 pesos. Report sang patrol ang ginadulong sa inyo sang DTX. Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na ginapahibalo nga ang Federlip Lending Corporation kag Metropol Lending Corporation isa lang ini sila nagatanyag sila sang mga masuno. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous ring ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system. 58 na, standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!